Naimbestigaran sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO ang natabo sa isa sa ilang enforcers nga ginapahayag ginhaboy sang kalubay samtang nagapangsaway sa mga nagabulante sa corner sang Dalan Halandoni Ledesma sa Iloilo City proper. Ginpahayag ini ni Local Economic Enterprise Office Head Maricel Mabacquiao matapos ang pahayag sang enforcer nga si Dante Mangalisan nga naigo gid ang iya nga pangasang kalubay pasado alas 10 ang Miyerkules sang gabi. Wala pa sini mahibaluan kung sino ang naghaboy sa iya. Suno kay Mabacquiao ginainsistera sa mga bulantero nga makaplastar sila sang baligya sa amo nga lugar apisar pa nga hindi ini designated area. Pahayag sini nagbutang na ang Iloilo City Government sang lugar kung sa diin pwede makabulante apang nagabalik gihapon ang amo nga mga manugbaligya sa amo nga lugar. Pahayag pa sini nagpahanumdum siya sa mga enforcer nga dapat mayara gid sang maximum tolerance kag ipahangop gid sa mga bulantero ang pagsulundan sang syudad. Magluwas sa ila team sa suno kay Mabacquiao mayara man sang pulis nga nagaupod sa ila para sa seguridad. Natalana man nga mag-set sang meeting ang opisina kaupod sa mga bulantero mahitso ini nga problema. Ang nila is gusto gid nila ya mag-pisto sa dira nga lugar nga hindi gani designated area. Gusto nila yang ilang lugar dira sa hindi pwede. Nagbutang kita sang lugar kung din sila kabulante. Nag-schedule kita sa Super, sa Arevalo, sa Banduriao. Pagid sang team naton nga kung Martes sa Super, kung Miyerkules pwede sila dito sa Manduriao. Sa lakas. Tapos pag Thursday sa Huwebesa naton sa Haro, gin-offer man naton. And Biyernes ang Manduriao, Sabado, Lapas. Domingo ang Arevalo. Investigate ko pa kung yung gintoyo, gid man siya nga habuyon, nagmuno ako sa ilang with us, maximum tolerance with kami niya. Hindi gidyan namon ang mga vendors, gisagaan na naman sila numero kag offer nga nato ng lain-lain na schedule sa market. Nabatian si LEEO Head Maricel Mabacquiao.